Naman ang isa ka reporter, sinulod niya sa puluyan niya, kagposdakan, pinabarakan lutang, patay. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:23 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Aksyon Radio! Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kagkrisis, madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio sa Bacolod. Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the students of Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinay na naman-amat ang kamisulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Baka sa mag-fire patrolman part because the year nga nagsulod ko, nagkamuli ko dito at that time. No, po ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagkatapos isa nagtabog dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko
nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao. Kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is Toto, GM, dako-dako adyo tayo, be. Daho, ginateleskopyo ko lang ang mga tinaga. Hindi ako makakita it mayad. Good morning da kay Judge Nap Diamantiga, monitor na ni. Kay Bitilao sa Binalbagan. Kay Ruben Tampos ang LTO, kamusta? Kay Toto Raul Alibugas Dalomda, kay Roy Marino. Kay Pare Rimias Arroyo, good morning. Dira kay Councilor Ronnie Torino sa Don Salvador Benedicto. Kay classmate ko Efren Pumpirada sa Mercado Suma, good morning. Kay Philip Bilyisa sang Murcia. Kay Marvin Sida, kay John Hidalgo sa Manapla. Basi Pare Erning Hurilyaga bugtaw ni siya. Kay Hado ko Richard Binos kag Toto Binos. Si Paring Istoy Querido, abi jogging na. Kay Milili Uligo, good morning. Sige. Kay Lisden Rojo, happy Halloween. Kay Hinida Ordonez, good morning man. Si Milili Uligo, Gabugno, kay Banisa Star Mayo, Jinky de Alagdon, Miralyn Tibag, Noel Amar, kag Alex Montisa. Ba si Jinky de Alagdon, morning kuno. Kay Mr. Biboy Villasor, Star Mayo, kag Doc Matt Mayo, Noel Amar, Alex Montisa, Milili Uligo, Lily King, Rimar, Suato Imperial, sang Lancaster. Kay Alma Uligon, tanan niya nga pamilya sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. Dira kay Martin Aliling. Bao si Star Mayo, happy Halloween ko no. Sige, naga-monitor samtang nagabiyahe siya sa OWA, State for Business Trip. Watching sa akong pick-up. Bao, pwerte may nesestarya no, galagaw-lagaw lang. Kay Gingging Araso, sige, nagamonitor sa Daman, Saudi Arabia. Kay Bilene Pamusino, good morning man. Sige. Aba, morning, kaunta-suman, Paris Kape, ba, perte ba? Si Rooney Gordon, sige, kalag-kalag di. Action Fred. Mga lag-kalag. Kay Manjo Arneo, good morning man. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:30 na. Wala sa may narikodo nga bago nga kaso sang COVID-19 sa probinsya sang Aklan. Ang probinsya sang Negros Occidental may 33 ka bagong nga kaso sang COVID-19. 52 sa siyudad sa Bacolod, probinsya sang Iloilo 34, samtang 11 ang bagong kaso sang COVID-19 sa siyudad sang Iloilo, 9 sa probinsya sang Capiz, 2 sa probinsya sang Antique, kag 1 sa probinsya sang Guimaras. Guimaras, isa lang ya ba? Yara man sa double digit na kadamuon sa bagong kaso sang COVID-19 nga na-record sa pila ka probinsya kag syudad sa Western Visayas kahapon Domingo nga adlaw. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:31. Pangagdan na sila sang ila suman. Ang suman magkaon ka paggahan mo bla, perte kanamit mo. Lutoon mo subong, buwas aga, Martes. Kanon mo, kanamit. Makatilaw na magtang. Paborito ko gid sa kuan ang suman ko naga mo. Basta magahan siya. Paborito ko ng suman kanamit bla. Ay, oo. Kag ang ining kalamayhati ba? Talagsa na ako makakaon sinang urig nga pagluto sang kalamayhati. Pertis pagkanamit. Kay Ters Vergara Sanso, good morning. Happy Halloween ko no from Lisa, Minnesota. Siling ni Star Mayo. Sige. Good morning kay Rosamon Valladares, siling ni Milili Uligo, kay si Chupilo, dito to Chupilo Espanola Junior to, morning nga monitor kami di sa Tagda Suntre sa Hinigaran.
Tagahinigaranda, good morning. May lang nga pag-monitor. Babalik ako pagkatapos ini. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na ikaw na ang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulon yun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang anong nakalintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo.
Tiyan namon ginasanligan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio sa Bacolod. Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Action Radio, so unati, lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila na laban sa aton mga utod nagpalauli sa ilang mga banwa, kasudaran, probinsya. Bisan hindi kabisita sa mga sementeryo kay sirado, pero ang buwa sini daw family reunion lang.
Kaya wala man siyang opisina, tipon-tipon lang, upod sa pamilya. Luto-luto sang aton mga tumandok nga mga pagkaon. Daw kay lidlaw, no? Yung magkaon kablas ini mga aton gidya pagkaon. Ining natural nga pagkaon, mga butong blani, mga budbud. Aton ginaya pagkaon daw kanamit, no? Kahilidlaw. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:44 na. Kay Dondon Torres Alon sabi good morning. Dira kay Ebilene Pamusino, si Niel Brian Baluiso, good morning kuno. Sa Region 6 Ram Gadjan Dragon Binalbagan Chapter. Good morning kuno sa inyo. Kay Cherlyn Arnaiz, good morning man. Kay Dodge Dalida, good morning. Kapi-kapi, dala monitor sa Action Radio. Kay RC Kasipi, good morning. Gapamati sa Aksyon. Kay Julie, good morning. Tamyaw ko lang na si Mama Nining kag Papa Ruming Hermina sa Bantulinaw, Yulo Maaw, aga pagabugtaw, nagaluto ibos kag butong baw kanamit. Sige, mayo nga pagluto-luto dira kon kaagahon. O sige, kay Crisilda Balindis Iman, good morning kuno ga monitor sa Panglao, Bohol. Sige, kay Imbong Jucampo sa Maaw, good morning man. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:45 na. Malinong maayong panahon, apang suno sa pag-asa, hindi kita magsalig sa bulan sa Nobyembre, posible asod-asod nga bagyo ang magasulod sa pungsod Pilipinas. Mga muyo kita nga hindi lang mabaskog, pareho sa natabo sa bagyong Yolanda, Nobyembre to, kaghumanos sa pungsod Pilipinas, sos, porteng halit ya, hasta subong ang iban, wala pa katindog ang ila kabalayan, porte to, ang Yolanda. Sos, grabe. Bulan na to sa Nobyembre. So, kabay pa nga hindi naton ma-experiensyahan liwat. Kay Liser Idat ba? Good morning. Sa stop kag Point Gate sa Victorina Heights sa Mansilingan, good morning. Kay Toto Ryan Baluis Antikira. Natamyaw ko tanan nga taga Conchita Isabela. Ni mga Baluis parinti mga pakaisahan ko dira sa Banwasang Isabela. Kay Milili Uligo, wow, November 8 ko no, Yolanda. Kay City ang birthday ko, wow, November 7 gali, advance happy birthday kay Milili Uligo. Dumduman niya gid. 8 ang bagyong Yolanda, kay Pizza City kaadlawan niya. Mabalik ako pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga nagahatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog. Istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig. Istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic.
Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog na makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sabisan ang mga kahintangan. Responsable at pagbalita, kagaya nga Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ito mga palanggang mga palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kahupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan huraton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda Na, kamusta ang COVID? Ba, hindi ka mo maglahog-lahog. Akon, kadwa na kami yung ma-inkwentro sa COVID mo. Amak mo tag 14 dias, di kaya kagwas balay mo. Balik-balik ka lang sa kusina, balkon, kag suso, sa kasubo, mat sa kemtangan. Kadwa na kami igoon niya. Amak mo nga da ka lang lusandig spader, di ka kagwa. Ang gwa mo daw na bilanggo ka, nga daw hindi ka kaintindi, gatangla kas langit, balikan mo sa kusina ka magluto, balikan mo sa balkon, libot-libot ka 14 dias, por Dios, por Santo, sa kasubo, nga pangabuhi. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:55. Kung wala ka mabakunahan, posible may disgrasya pa nga matabo. Ay, oo. Hindi halang dumon ining COVID-19 gani. Nakarecord 3,410 kabag-o nga kasos ang COVID-19 ang pungsod Pilipinas nga nagdala sa kabilugan nga 2,787,276. Samtang 5,825 naman ang na-report nga nakarecover sa COVID-19 nga nagdala sa kabilugan 2,698,871. May 128 naman ang na-report na patay bagod sa COVID-19 nga nagdangat na sa 43,172. Hamak mo na nagkalamatay, di hamak na mo na. Sa karon, 45,233 ang aktibong kaso sa COVID-19 sa Pilipinas. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:56. Siling ni Star Mayo, happy birthday ko no, kay Bia Jonathan, kay Marlene Diaz, good morning, naga-monitor sa Barangay Sumag. Taga-Sumag na good morning. Kay Payunggayong Rinan, good morning. May lang nga pag-upod sa ato na. Kay Nimpa Ibanez ang Barangay Tangob, good morning man. Taga-Tangob, good morning. Kay Kairos Plaki, wow, God bless. Ano to kuno? Birthday to Councilor Ising. Oo, kay kaadlawan kahapon ni Councilor Ising Salanga. Sige. Reglado, thank you, Gid. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:57. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas ng stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management.
Manghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sa work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sa work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas Inuibi na! Ano naman yung sakaaya sa gasolina, oh? Puloks man na. Sige, asaka. Daw medyo gin pakonswilo dyutay ang diesel gin panubuan pero katiting. Pero ang gasolina, daw hasta Disyembre ni daw hindi kita tibawas di ko magamuni. Sige, saka sa gatong gapanghakroy na ang mga driver. Sa pizza 4 ko balik ang 75%. Kung sabagay, subong 100% ng mga ang mga salakyan, hindi man mo mabaso ang mga driver. Anong ipuli, nakaroon kon lakalaka ang pasahero, limitahan mo pa, hindi na magwantang bilis ang krudo kag gasolina. Action Radio Philippine Standard Time, Paula 5 sang kaagahon. Si Leonila Tarusan sang Purok 20 Barangay Alangilan nagaupod sa aton. Si Jose Mungcal Turillada, good morning. Kay Olive Tababa, morning. Morning kay Jocelyn Kalamaan, good morning man. Mabalik ako pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, isa kabilayaran nga Do not just throw away questions and statements. Kasman ang aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Action Radio Bacolod sa sunod na
sang 52 ka tuig, padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radyo Bacolod, 52 ka tuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 ka dekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin, lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa Ilocos sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Mala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. This is the first music station with the ciudad sa Bacolod. When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo yung mga sikat na mga DJ at that time. Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. That's why yung dinay na naman-amat ang nalisulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. Kag bakit sa mga fire to my part because the year nga nagsulod ko, nagdamog ko dito at that time. Simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamog isa nagdamog dito. So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Pinakamuda. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao, kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino.
Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakantuan, personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita. Kung matuod kag hindi. Diri kita, bago nga hipi sa Bacolod City Police Station 9, maga-courtesy call sa mga kapitan sang 3 ka mga barangay sa iyan nasakupan. Police Balita. Detalye siniyo po kay Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric, please go ahead. Good morning, Action Fred. Report gikan sa Bacolod City Police Office. Magapati kayo sa courtesy call karong adlaw sa 3 ka mabarangay kapitan nga nasakupan sa Police Station number 9 si Police Major Junji Liba nga bagaw karon nga hepe sa Police Station number 9. Si Police Major Liba Action Fred ang nagpungko bilang bago nga hepe sa Police Station number 9 sa tong Biyernes nga adlaw. Nagbulos kay Police Lieutenant Junito Pastrana nga ginbutang naman bilang Deputy Police Chief sa Police Station number 2. Si Police Major Junji Liba Action Fred kung imo dumam 23 anyos na nga nagserbisyo sa Negros Occidental Provincial Police Office antes siya nagsaylo sang unit sa Bacolod City Police Office. Ginpasalamatan ni Police Major Junji Liba ang trust and confidence ni Police Colonel Thomas Joseph Martir, ang Bacolod City Police Office City Director, kag siya nga pagbaton bilang hepe sa Police Station number 9 iya tingwaan nga mabaluntad ang katawhayan sa 3 ka barangay nga nasakupan sa Police Station number 9. Nagapilar si Liba Action Fred sa mga pumuluyo ka mga barangay opisyal nga suportahan ang iya sini nga programa nga ipatumam sa Police Station number 9. Sa ato no mga pamalamati manong sa area sang Station 9, specifically ang aton na barangay Sumag, barangay Punta Taytay and Kabug. Bilang ako no isa ka bago ninyo nga nagtungkong ipi ako nang panawagan no tingwaan naton na maging malinong kay baluwitan ang Sumag is alagyan sang kadaman along the highway gid siya. So sa bulig no sa mga pumuluyo mismo sa naton nga barangay Sumag kag Punta Taytay hopefully mabuligan taman nga mapalinong gid. Mula na ako napila kay balo naman na sila kung anong mga basic naton nga hindi dapat promoon sabay pa sumirek nga paluntad naton kay tinuan tanan sa nasidin ko kay sa part ni City Director nag-designate sa aton. Siyempre may expectation pag madako na yung expectation sa aton man kilala man ko na nila. Action Fred, si Police Major Junji Liba ang bago nga hepe sang Police Station number 9. Ining report ginadurong si sa Kalwansang sa Kika sa Bacolod City Police Office, una sa balita, una sa aksyon, Action Eric Magbanwa, nag-report sa Bacolod. Action Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:11 na, kay Ricardo Talatala sa Bico, muni nga may aga kuno shout out sa Pampanga, sang una, taga relocation site Kabangkalan, Negros Occidental. Kay Angela Gayundato Castillo, good morning. Tamaya bata iya sa Libanon, si Maricon Castillo. Si Jopretz Francisco, nagapamati sa Barangay Bugang, Tubuso. Sige. Kay Aida Alunan, good morning man. Kay Kone Esparicia Labaniego, good morning. Sige. Kay Joe Robles, good morning. Pa-shout out mo sa pamilya Robles sa Masbil, naga-monitor. Si Milili Uligo, kagawad Timay, kag Munit Lubaton kuno sa Mambulak Silay, naga-monitor. Mabalik ako pagkatapos ni Cellphone Plus Gold. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon.
istasyon, Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkulunod kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan anong nakalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:17 na. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery First Draw. 7-15. Unang nga bula resulta 7 kag 15. Second draw 7-33. Ikaduha nga bula resulta 7 kag 33.
third draw 12-3. Ikatatlo nga bula resulta 12 kag 3. Rekta kita. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 658 kita. So sa pagkadako sang jackpot, tiyog kalimutan mo niyo kung mag-jackpot ka. Amak mo 245,854. Are ang winning combination in any order: 16, 50, 51, 46 to 54. Resulta sang 658, 16, 50, 51, 46, 2 kag 54. Puerte. Sa ilota, 649 ba? Puerte ka dako man. 113,652,498. Ang winning combination in any order: 18, 2, 32, 17, 48, 14. Resulta sang 649, 18, 2, 32, 17, 48 kag 14. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:19 na. Kay Miriam Panagiton, good morning. Dira kay Dins Liboon ni Minyo, good morning. Shout out sa Kunsing Kapihan sa Purok Kaingin, Singkang Airport. Taga Singkang Airport, good morning. Kay Erwin Di Catoria Gonzales, good morning. Monitor di sa Coco Eatery sa Maaw Public Market. Kay Atia Kim Iriman, good morning man. Kay Maverick Anton Diaz, bao si Maverick ha? Si Tony Diaz sang Patria Village, ara siya. Dira kay Kim Jisong Abordo, good morning. Shout out ang bayaw kong birthday hini Generous Mamar kag sa Abordo family dire sa Cadiz City. Kay Barayuga Re sang Don Salvador Benedicto, Barangay Pandanon, good morning man. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, isa ka binayaran ng programa kung ano man ang ginhambal sa natunggan. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio
So unati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa Ilod sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Conipo, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually radio karon sa una nag-start din siya as a music station. This is the first music station with the Ciudad sa Bacolod. When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo yung mga sikat na mga DJ at that time. Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. That's why yung dinay na naman-amat ang kami sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Action Radio Bacolod. Kag sa mga fire to my part because the year nga nagsulod ko, ito ka nagdamo ko dito at that time. Simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamo isa nagdamo dito. So, that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao, kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa muna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sang amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga caption. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 5:27 na. Diri kita sa mga balita nga natipon naton. Kay Ana Sinoro, good morning lang. COVID response team sang La Castillana, Pasidunggan bilang 2021 Outstanding Negrincy Award sa Negros Day. Dali lang. Sino report ni? Kay Dale Salazar,
Abi engineer, tukiakon yan ni Dale ni. Kay City Hall si Dale hindi ko si Artayo pon. Hindi ko kay Marlon. Di sa Kapitol sa Piakno nagbaliskad ang ilang. Upod kay Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Isa ang COVID response team sa banwa sa La Castellana, Negros Occidental ang hatagan sa pasidungog sa bilang 2021 Outstanding Negrency Awards. Ini nga pasidungog ang igahatag sa gobyerno provincial kadungan sa 123 nga 5 de Nobyembre o na Negros Day sa maabot nga Nobyembre 5. Sa sulat nga ginpadala ni Governor Bong Lacson address sa kay La Castellana Municipal Mayor Romayla Mangilimutan, ginpahibalo sang gobernador nga ang committee angot sa sining 5 de Nobyembre amo ang nagapili sa COVID response team sang munisipalidad bilang isa sa mga recipients sang 2021 Outstanding Negrency Awards. Ang awarding pati kayunon mga alas 6 ang takna sang gabi, Nobyembre 5 sa Social Hall sang Kapitolyo Provincial. Ang kaaksyon yung gikan sa Kapitolyo, Aksyon Marlon Herboya. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:29 na. Sige, morning lang kay Imbong Jucampo. Imbong, good morning. Kay Francisco Guangco, nagamonitor man. Si Elizabeth Malakagamala, good morning. Tamyaw lang iya sini Apo, si Elizabeth Sainz Diaz Gamala. Saya ika-13 katuig nga kadlawan ba, birthday subong. Ngalan niya ni Elizabeth Sainz Diaz. Kay Sainz Day gali. Birthday o Sainz Day gid. Happy birthday. Kay Vilma Gargarita, good morning from Ermelinda Homes, Ciudad San Bacolod. Kay Roberto Hiraposco Caraballo, good morning. Tamyaw ko lang Caraballo family sa sitio Hacienda Candoni, Negros Occidental. Kay Star Mayo da Star, good morning. May lang pag-monitor. Kay Manuel John Ong Gran Kapal, good morning man. Kay Edser Samgiente, good morning. Tamyaw da sa Blue Blade Game Farm sa Pablo Laguna. Sige, good morning. Mabalik ako pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan walaton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat.
Apang Aksyon Radio Bacolod, wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na ang appropriation ordinance nga 18 milyones para sa performance-based bonus. Diri kita sa report ni Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale, please go ahead. Good morning, Action Fred. Ginaprobahan sang sangunang panglungsod sa first, second, third kag final reading ang 18 million pesos nga appropriation ordinance para sa performance-based bonus o kon PBB. Ginapahayag ni Bacolod City Councilor Cindy Rojas, ang chair sang Committee on Finance. Ang Pondo Action Fred ang gikan sa savings sang syudad sa vacant possessions. Ang DILG Action Fred kung madumduman ang nagagrant sang PBB sa mga local government unit bilang incentive mechanism para tagan sang reward ang mga empleyado nga may maayo nga panggobyerno kag maayo nga performance. Ginpathag ni Rojas ang incentive nga pagabatunon sa mga empleyado ang depende sa rating sang ilang departamento. 65% sa ila nga basic salary Action Fred kun best ang ila nga rating, 55% sa ilang sweldo kun better kag 50% sa ilang sweldo kun good naman na ang makuha nga rating. Ginpahayag ni Rojas ang PBB ang iga-release sa bulan sa Disyembre para mangin malipayon man ang Paskwa sa mga kwalipikado nga mga empleyado. In pass ito for first, second, and third reading kay appropriation ordinance 18 million more or less. I think actually halina siya sa DILG. Kung may ara pa sinasang criteria nga gina-follow kung makasulod kita dira, then we are entitled to such bonus. Labat yan si Bacolod City Councilor Cindy Rojas. Santon Plus Gold mga ka-aksyon nagahatag sang all-in-one nga benepisyo. Isa ka effective nga food supplementa nga mayara sang 5 ka healthy nga ingredients nga makitaan gid lamang sa isa ka capsule. Mayara sang mangosteen, may balunggay, plus amargoso ahos kag spirulina. Guaranteed mga ka-aksyon yang Santon Plus Gold ang wala sang side effects, 100% puro kag natural. Santon Plus Gold mabakal sa mga butik. Kag hindi man
Balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-aksyon nyo. Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:38. Kay Sandra Baran, sang Pontevedra, good morning. Kay Rochelle Fulgencio Susana, gapamati ga monitor sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. Kay Arman Regalado, sang Montara, Isabela. Mabalik ako pagkatapos ini. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kagkrisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga matigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Action Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nga nagagalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Conipo, ang naging manager, sila ni Anggayo, si Johnny Bere, si JJ Ducampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuuran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Action Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the students of Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung name na naman-amat ang namisulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Action Radio Bacolod. No? Kag bakit sa mag-fire ko my part because the year nga nagsulod ko, nagdamog ko dito at that time. No, po ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamog dito. No? So, that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station.
Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao. Kay man kalabanan sa mga tao subong ang nag-rely gid or salin sa huna ang mga tao nag-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi. Action Brian Morden. Action Brian, please go ahead. May nga-aksyon na Fred, patay ining isa ka mangunguma matapos iyalutangon sang barangay Kagawad dito sa may Sitio Lati, barangay Mahalang, syudad sang Himamaylan, tinalikdan nga hapon. Ining biktima ginkilala sa kay Danilo Latinga, 43 anyos, samtang ang suspitsado amo naman si Esmeraldo Indico Jr., 35 anyos, na nagapuyo sa nasambit nga lugar. Sa pag-imbestigar sang Himamaylan PNP, ining biktima bagula nagabot sa ila sining puloy anhalin sa trabaho pero nakainom aksyon na Fred kag may bitbit ining ispading subungman ka isa ka binangon. Nagpangharas ini siya aksyon na Fred kag ang natabuan nga iya sining ginharas amo ang nasambit nga suspect nga si Kagawad. Way nasang daw pangagamo dinhi siya ang ginluthang gamit iya ang 12 gauge shotgun nga amo ang iya sining kamatay. Pag-imbestigar pa dugang sang kapulisan nga masamigin man ang biktima nga nagamaoy sa nasambit nga lugar kag pirmi man ini ginasaway sang nasambit nga barangay Kagawad. Patapos sa insidente, si Kagawad ang nagpalagyo pero nakarecover ang kapulisan sang isa ka espading, isa ka binangon kag isa man ka empty fired na sang bala sang 12 gauge shotgun sa nasambit nga lugar. Inang balita ini sa Aksyon Brian Morden nag-report una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:45. Kay Robert Ruma, good morning. Kay Batala Real sa pamilya Jose kag Matilde sa Punta Taytay kag Para Talok. Good morning kay John Ray Praad. Good morning nagamonitor gid perme. Mabalik ako pagkatapos ini. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon.
inspirasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsang anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalagnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na
Ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsang anong nakalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Philippine Standard Time, las 5:55, pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalag sa record sa aton kapulisan. Balita sa pagod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Fred, natanana nga igapasa ka karon nga adlaw ang duha ka kaso pagbayular kag pag-upot sa kon na pagbayular sa pag-upot kag pagbagliga sa nga illegal nga droga batok diri kay Judibert Sangco, 32 anyos kag residente sa barangay Singkang Airport sa siyudad sang Bacolod. Matapos nga naresto kahapon nga daw sa Purok Tangigi, barangay 1, akto nga nagbaligya sang illegal nga droga. Tuno diri kay Police Staff Sergeant Roberto Gaurana sa pagpangusisa man sa mga kapulisan sa idalom sa Police Station number 8. Na-recover diri kay Sangco ining 5 gramos ang suspected shabu nga may standard drug price 34,000 pesos. Report sa patrol, ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:57. Kay Ros de los Santos, good morning. Kay John Ray Praad, good morning man. Kay Ray Barayuga, Sandon Salvador Benedicto, happy birthday kuno kay Bia Jonathan. Kay Idilaos, kag Nanay Isabel sa Victorias, good morning. Standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Saranga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon